Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, 1:21. Ang mayong hapon naman sa iton mga palangga mga tagpalamati, kag welcome naman sa iton pagpangalagad karon nga hapon sa palituntunan. This is my life. Sabado kaya. No, Disyembre 26 na tuig 2020. Ang iton man pagpangamusta sa iton sa mga palangga nga mga tagpalamati nga dira subong sa inyo tag sa kapuluyan. Ano ang ginsaluhan tada panyaga man kaya sigurado kay labanan. Tapos naya paniyaga, Tita Wilma. Ano ang mga ginsaluhan naton sa pagpaniyaga? May tapos ang adlaw sang Pasko. Di may mga leftovers pa na dira, di ba, Tita We? May mga nabilin pa na dira. Masiling amula masumuod man gali. May masumuod man. Masumuod nga do, ano gidyang imo, bala mo nga. Masumuod man, kung may ara, kada let's say okra na lapohi bala kay ipares sa imuda may bilin ka pa da ang lechon manok pamo kana bala Tita Wilma no. Hindi gani kihari bala rabanos kag butangan sang kamatis kag sibuyas bombay pugaan kalamansi jutay nga brown sugar jutay man nga asin agatapok man ang agiya pero di ba? Yes, Tita Wilma. Balaway ko ati sa mga nakapanyaga da okay lang Sa mga nagahingapos pa sang ila sini pagpanyaga sa mga nagahingapos pa sang ila pagpanyaga ti opdanay kita ni Tita We opdanay kita sa pagpanyaga iya ang inyo katapusan nga timo para na kay Tita Wilma nga senior citizen ta da okay lang. Mga kabataan na ito'n, ay nga kinahanglan kitang maghalong-halong sa gihapon, di ba? Preparar naman ang iban para sa pagsulod sa bagong tuig. Kay konten away na ton, pila na lang, we only have 6 days. Christmas ba di kapatawi? New Year's Day na. Na, i-welcome ta na or abi-abihon na naton ang tuig 2021. Pero wala kita ni mahimo ka kinahanglan man gihapon ang pagsunod sa mga health protocols tungod sa ginapangatubang naton nga pandemic ang COVID-19. Pero sa sini nga hapon sa nahambal na naton sa aton paglingaw sa inyo pagi sa programa This is My Life sa inyo nga mga nagaupod sa aton sa inyo mga radio dara, syempre 684 kHz ara opdanay kita tubtubtak na alas 3. Sa ato naman dira mga kauturan, sa ila man mga cellphone, basta may data, ma-open nila or may internet connection sila. Open ang inyo FB accounts no sa inyo Facebook, search niyo lang dira ang aton Facebook page, Action Radio Bacolod. Ti may video live dira, opdanay kita ni Tita Wilma, tubtubtak na alas 3 iya sa siniman nga hapon. Nan. Kag, syempre, ara man sa amon na, ganito, website, no? May radio man da, pwede man kita maka-opdanay. Magluwas sa radio, may ara man dira, ang tanan nga mga natipon nga mga dalagko nga mga balita sang Action Radio Bacolod News Center na. Pakitaan nyo na datanan ang natipon sa news center nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Magluwas man sina Tita Wilma sa YouTube, pwede man kita maka-inopdanay. Okay. Pero ang ibanda nagapulo pa men sa nakay ti sa sulod sang anong kaadlaw nga nabilin.
antes magsulod ang bagong tuig, may mga ginapanghimo ina sila na ilabi ng aton mga mama kag papa dira or mostly mga mama gid na or mga tita man da nga in charge sa sulod sa panimalay or lola, di ba? Kung ano ang mga hilikoton kag preparasyon para sa bagong tuig, kamuya may ara kamo na ang tikin namuklatan na bala na naton na tradisyon na inakabahin na sang tradisyon kag kultura sa mga Pinoy. Nga antes mag-abot ang bagong tuig, general cleaning, na-experiensyahan nyo na, baho, o madumduman na ito na nga sa ni Iloy, nga kinanglan maka-general cleaning, kamo halin sa kwarto nyo, tanan-tanan nga hilit-hilit sa sulod sa inyo, panimalay sa palibot, panglimpyo, tanan. Ang inyo mga kwarto, tanan nga mga lago, tipunon, ang mga wala nga pamalansahon, amo na no, may ara sina. Pero may ara niya, dayon managyapon ang bagong tuig, lipas managyapon, dason tuig amo managyapon. Pero kanami man kun himuon ta pro. Ha? Kay ti bisan mag once a year maka general cleaning kamo dira na sa sulod sa inyo balay na pagdagnasan ina tanan kag napanglimpyon apang kiskisan na. Kay magluwas man sinati tanan man nga beddings, tanan man nga hapin sa mga ginapanghampinan dira, hala ilis na naman. Kag ihingagaw na iantes magbulag ang tuig nga malabahan para wala kuno sang mahigko nga mga gamit sa sulod sang panimalay. Ina bahin sa cleanliness sa sulod sang panimalay. Pero ano ang mga plano na naman ninyo nga ipreparar para iya sa media noche sa 31 sang gabi sa pagbulag sang tuig kag pag-celebrar sang bagong tuig. Abi pulo paminsaron ta na preparasyon ha, antes ang bagong tuig, kay ti anom na lang kaadlaw as mentioned ni Tita Wilma ang nabilin antes iya ang tuig 2021. Magluwas sa mga pagkaon, ano ba lang mga pagkaon nga may ginalimit-limit para silang hindi ka na magprepara sa amo na pagkaon. Especially ng mga made of sa mga pilit, kay nagapilit ko nung swerte. O, hindi ka gapilit ang swerte, hindi na ko makapadayon. Damo sila mga disparatis. Ti ang iba nagakalingaw sina sa paghimo every year. Ang iban wala nagapati, ang iba natakaan man. No? Pero ti kung sundon mo, okay man. Kung hindi, ti okay man. Pero sa iban, nami gikuno kung ginasunod. Ang prutas nga ginapreparar. Isang unang namuklatan na itong 12 fruits. Subong niya may ara na nga mga 13 fruits. Kag kinanglan kung mag-prepare ka sang 13 fruits sa lamisa, ano gani? Kinanglan mga matamis, mga bilog, do something. Amo nang panumdumoy na ton ha, before mag-New Year, i-share nyo man ina kay Tita Wilma, kay i-share man natin on air. May mga color pa, pero may idea na kamo kung anong color of the year for the 2021. Yan. Illuminating gray. Something amos na. Mas, ako naka-gray si Tita We, mas lighter ang illuminating, no? Okay. Kag magluwasin ang ato naman planuhon kung ano aton mga New Year's resolution for 2021. Kung permi ka late sa work mo, isa na das Tita We. Mahimo mo bala nga mangin on time ka man permi or before sang imo sini sa imo sini trabaho do mga amo na ang imo hindi nami nga mga kinaugali kag kun ano mga dapat mo baguhon makayayan sing powers mo do mga amo na nalingaw ta lang kamo na pero kung mahimo ta ina why not na kag magplano sa mga maayo, magpangamuyo sa mga maayo sa mahal nga Dios kung ano mabulig niya kag mabless sa aton for the next 2021 nga tuig na maghagan-hagan ang aton mga ginapangatubang kalamidad na mga paghangkat problema nga aton ma-encounter. Tita We, ada pang espiritu. So, yes, Pasko pa yan sa mga wala pang greet. Sige, pagani ang pang greet. Yes, ang Merry Christmas. Diba? Kaya until, ano pa na yun? Matapos ang Christmas ng sa Pilipinas, first Sunday on the month of January. Amo na sa right na may Three Kings na ginatawag nila first Sunday of the month of January. Amo nang Sagrada di Familia or Holy Family Day na. Okay. Alaw na 31 Action Radio Philippine Standard Time. Tita Wilma, gamay na nga update kadto tanay sa dalagan sang aton sini panahon
Ano ba lang dalagan sang aton panahon karon nga adlaw? Sa weather forecast sang pag-asa na ang low pressure area ginasaligan or LPA ginasaligan nga magasulod sa Philippine Area of Responsibility o kung sa aton man par sa sulod sang 24 oras kag ina magadulot man sang kasarangan nga mga pagulan-ulan sa pila ka bahin sang Mindanao kag Visayas. Tingala ko man nga halin nag-init lang kaina pero kung magwa ka pwerte iya ang kalangitan naton ang mga galom sa kalangitan no. Ang aton sini Weather Bureau, ang Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o kon pag-asa nagsiling iyang kahapon sang hapon ang LPA or low pressure area na siplatan ini siya ngayara sa 660 kilometro sidlangan na bagat na sidlangan sang General Santos City. Kag ang tro nagaapekto sa halos bugos nga Mindanao kag Visayas area. Kag sunuman sa pag-asa weather specialist nga si Ana Clorin, ang weather disturbance nga iniindigin man siya magbaskog ka ma-develop into tropical depression. Pero may mga paandaman nga posible na magaresulta sa padayon man sige-sige nga mga pag-ulan kag magadulot sa mga pagbaha kag landslide sa pilaman ka bahin. Okay. Kag sa as mentioned ni Tita We nga ang low pressure area syempre mag-aapekto man sa Visayas kag Mindanao ang northeast monsoon kun ang amihan northern Luzon syempre. Ang Visayas lakip ng Negros Occidental kag syudad sang Bacolod magalumo na nga ton kalangitan tanglaan nyo dabi sa inyo bahin be na share nyo dibi sa ito na may mga lapta-lapta man nga mga pag-ulan kag pagpanaguob kita nga mabatsyagan. Ang ato naman, okay, mabatsyagan ta naman nga dapyas ang hangin, mahuyang tubtob kasarangan, pero ang direksyon nga mabati, halin bala sa nabagat na nasidlangan pa aminhan na katundan. Kag ang kabugnaw, ang temperatura from 24 to 28 degrees Celsius. Kag ang aton sini adlaw kaina nagbutlak alas 5:59, kag magatunod naman siya karon alas 5:30 sang hapon. Inangaton sini update halin iya sa pag-asa. Okay, gamay lang napasiplet man sa itong sini COVID-19 update. Diri sa Dakbanwas ang Bacolod ang bag-o nga mga kaso, 4 nagdugang ina siya sa itong sini-record kag may kabugusan na nga kaso sang COVID-19 ang Dakbanwasang Bacolod sa 5,587. Sa probinsya 12 ang bag-o nga kaso na nga may ara na kita 6,314. Okay. Kag magluwasi na Western Visayas kabugusan 34 no. May ara na 34. Yes, tawe. Ang bago nga kaso, 74, bilog na iya nga Western Visayas. Ang sumatotal na sa Western Visayas, 21,359 ka mga kaso. Sa diin, 877 na lang ang aktibo dara. Kag, sa bugos nga Pilipinas, ang aton record, 467,601. Kag sa bilog naman nga kalibutan naglabot na. Sobra na 80 milyones ang infected sa COVID-19. 80,206,910. Hamakon mo na. Ay, Ginoo. Wala man malain bisan sa ito diri gamay na lang ang kaso nga nagadugang pero hindi gid kita magsalig ilabi na sa karon nga panahon sa holidays ilabi na sa panahon sa karon sang Pasko kag bag-ong tuig halong-halong gid kita. Okay, dugang pagid naton sa nga update ang aton sa ni Santo Papa si Pope Francis naghatag si Pope Francis ang traditional nga Christmas Eve Christmas Day, Urbi et Orbi.
sa syudad sa Vatican, kag ti virtually sa bilog nga kalibutan nakitaan, gikan ina sa sulod sang Hall of Blessings instead sa St. Peter's Square. Ina para malimitahan ang kadamuon sa mga tao nga nagatipon tungod sang coronavirus disease or COVID-19 na regulations nga ini kinahanglan gid ginasunod Manila didto sa Vatican. So amo ina instead nga didto traditionally nga ang anuya ang Santo Papa naga-deliver na sa speech sang Urbi et Orbi sa may St. Peter's Square. Pero tungod sining pandemic didto ginpatigayon sa Hall of Blessings sa sulod, kahapon Christmas Day, nagpangamuyo si Pope Francis, ang Santo Papa, para sa proteksyon sa mga biktima sa mga bagyo, mga bagyo diri sa Pilipinas kag Vietnam sa pihak suno sa isang pangatubang nga coronavirus pandemic. Kag ara man titawe sa iya traditional Christmas Day Urbi et Orbe nga pagpamulong-pulong sa Vatican City, tinamensyon naman to ni Tita Wilma, pero hambal niya, "May the King of Heaven protect all victims of natural disasters in Southeast Asia, especially in the Philippines and Vietnam, where numerous storms have caused flooding with devastating repercussions on families in terms of loss of life, harm to the environment, and consequences for local economies." Kag magluwas sa pandemic, kabaluman siya kung anong ginapangatubang sa karon sa mga Filipinos tungod sang epekto or kahalitan sang tatlo ka mga mabaskog nga bagyo nga nagsalakay sa aton pungsod karon iya nga tuig. Tinagapangabay man ang Santo Papa sa mga lideres sang nagkalain-lain nga pungsod kag iban pagin nga mga stakeholders nga kinahanglan mag-coordinate kag maghatag sang COVID-19 vaccines para sa tanan, ilabi na sa mga most vulnerable gyan. So, amo nang mensahe sang Santo Papa sa iya Christmas Day speech kahapon ng Urbe et Orbi. Okay. Hindi may isa pa ko ba lang na si Platan Titawe. Adi mala na disaton sa Visayas. Ay, mga palainom. Palainom lang term igamit ko, hindi lang palahubog. Hindi sa mga palainom na may ginpatindog gali nga Christmas tree, inaiya ginahalad gid para sa inyo. Dili lang sa aton sa may Visayas, ara sa Isla Sang Panay, sa Aklan. Ginpatindog ina sa Sitio San Miguel, Barangay Santa Cruz, sa Lezo, Aklan. Para na kuno sa mga palahubog. Hindi pala inom lang titawe. Ang hambal ni Stephen Silorio, amo ni siyang nakapensar sa pagpatindog sang among Christmas tree. Nagapangabuhi sila nga mga palahubog mo do hindi suno sa iya do hindi bala mabugos ang adlaw kung hindi sila makapahubog. Sa sining pandemic apektado na suno sa iya humalin sang bulan sang Marso naapektuhan man ang ila pag-inom sa makahulubog nga ilimnon tungod sang lockdown, tungod sang pandemic. Sinyati siyempreng epekto tama kabudlay pamigado gid ang pagsinalayo sang mga kauturan sang tanan gid apektado na. Ti siling niya sa iya kaugalingon nagpromise siya sa self niya nga buhin-buhinan niya ang iya mga pag-inom sang alak. Kag siling niya ang kwarta nga ginabakal nga ginagasto niya sa iya bisyo nga pagpahubog gamito na lang niya sa pagpananom sang mga utanon. Bausa na all na
di wow, siling gani sa nga may nag-react dito niya, di wow, may ara may isang hashtag sana all, no, para sa mga mahilig sa pag-inom sa makahulubog nga ilimnon, nga hindi kontento kung kaisa sa tag-isa lang kalipid, kung hindi gidya magligid-ligid, hindi gidya maguntat, di ba? So, tungod sina, abi ninyo, mga palanggan naton nga mga tagpalamati, ang iban pagin nga mga palainom, na, hindi lang pala hubog, tawi ano. Ang iban pagin nga mga palainom, iya pagigin pang inganyo, na? Agin pang inganyo, yan ni nga buligan siya sa iya sini proyekto. Tisang pagtukod, ya palang sang ginbalay niya, ang Christmas tree, ang kahoy, balang pundasyon, ginpanghagad, yan yung iban nga buligan siya. Kahit sa niya lang tawan nyo, balang ginpatindog ko nga Christmas tree, nga amat-amat lang, na kagsang matapos nila ina, naghimo sila New Year's resolution. Nga hambal nila, untatan na nila ang pag-inom sa makahulubog nga ilimnon sa tuig 2021. Ining si Stephen Salorio, siling niya, nagapati siya nga may psychological effect ang iya pamaagi para nga mabuhin-buhinan kag mapahagan-hagan ang pagka-alcoholic sang isa ka tawo. Kadungan man sang iya sini pagpatindog kag pagtapos ang Christmas tree, ang Christmas tree nga ina, naka-form siya sa mga nagkapod sa iton online niya, daw kung ako palang taon daw, kawayan, daw mga ano na gani, daw mga puno sang kawayan, nga ginporma yung triangle nila, no? Pagkatapos may layer-layer, ti mga layer-layer, ginpamutangan nila lights, kagin pakabit sa kada layer ang mga botelya na ti kun magsiga, ti ka nami man lang tawon. O, di ba? Nami man lang tawon kun magsiga, ina simbolo nga seremonya sang lubong sang mga botelya sang alak kag pagpakabit sa mga botelya sang alak sa diin ara sa Christmas tree nga ina. May nabutang pa da, drink or never. Oh, sana all ba? Nakabay patani, no? Ang iban man naton nga mga kauturan. Kay ti damo man na sila rason mo, Tito We, damo man na sila rason nga dapat man ikonsiderar. Ang iban bulong sa kakapoy, ang iban palipas oras, ang iban ano gani, ang iban bugatawi ang problema. Amulang gini makabulig mo. Abaw, sa tuod lang makabuligin man ang pag-inom, di ba? Oh, makabulig, malipatan mong imo problema kung hubog ka. Pero pag bugtaw mo pagkaaga, problema mo balik, dugangan pa. Sakitin mo ulo mo. O, nay. Hindi bala? O, pero kung pwede ta na mahagan-hagan, okay lang. Mas nami pagin mo kung mahagan-hagan, amait-amait lang. Di ko nang imo kung imo bala ginainom sa isa kadlaw, may ara tag isa ginakalipid. Bisan sa kada tuig mabuhin-buhinan mo lang tag mga 1 inch. Bisan tuig na lang ipangabay, na? Hasta nga maamat-amat ninyo palasay ang inyo kaugalingon na amo nang hambal sang nagpatindog sini nga siling na ni Stephen kay hambal niya may may psychological effect kag disiplina sa kaugalingon ay abi ko anay hindi ko kaya gali kaya ko, di ba? Alauna 44 Action Radio Philippines Standard Time. Ay nga mga anak naton. Inyo mga greetings, pwede ninyo ma-type sa inyo mga cellphone dara. Pag ipadala sa itong text hotline, any reactions, ara lang. I-type ninyo kag ipadala sa itong text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Sa mga nag-upod man sa itong online, ara man datawe, di ba? Ara lang. Sa aton sa ni live, may chat room kita sa kilid, type nyo lang kag isend man kay Tita Wilma. Kaya kung may time, kag may time pagid man kita sa kutob sa aton malabutan, basahon naton ina. Ay, launa 45 Action Radio Philippine Standard Time. Okay, sa mga nagakinahanglan anay dira sa mga matawom kag press ka nga bulak. Ara lang sa likod sang Bacolod Bay Center, Ferrero Street ina siya, no?
Ada sa likod sa Bacolod Bay Center, Ferrero Street, nahamtang ang Johnny 12 flower stand or Johnny and Christine flower stand. Pero pwede ka mo maka-inquire, makatawag, maka-order. Paagi sa pagtawag sa cellphone number or text 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Balik si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Ay, mayong hapon lang da. Kay Anthony Jones Savilio, Siblano. Good afternoon, Tita We. No, nagit siya ba? Anthony, good afternoon. Kay Maria Teresa Hofelenia, good afternoon. Wilma Action Radio. Tita Wilma Action Radio. Nora Fe de la Torre Malikse. Hello, Tito We. Merry Christmas sa imo. Palihog kugwit sa tanan nga Tagalagran ha, especially to Mr. Kano Malikse nga may nga nagapamanday subong. Thank you so much, Tito We. Na Shamaya Vargas, good afternoon. Panamyaw ko gali sa ila ni Diday Ausente kag Bonjing Ausente. Permigi nagapamati sa Aksyon Radio. Vladimir Burgos Lopez, good afternoon, Tito Wilma. Greet ko lang 69th birthday. Wow! Happy 69th birthday kay Tatay Freddy Burgos sa manghod ko nga si Wendy nga gakaon Balinsyana. Abaw sang biskong binalbagan. May Balinsyana, pakamuda nga nabilin. Alex Montesa, Tita Wilma, Merry Christmas. I missed you. Nga din ka ng Christmas. May Happy New Year pa na sa nga sugpon. Okay. Good PM, Tita Wilma. Pamati kami diri sa Maaw. Samtang kapangapi native. Wow. Arwin Gonzalez, thank you, kid. Good afternoon, Tito We. Present from Singapore. Keep safe and happy holiday. Love you. Thank you, kid. Guillermo Agimo Clarito. Thank you, gid sa blessings mo. Nga gin-share sa akon. Abaw, okay. MDPC Avida Unitnek. Nakita ko man gid si Tita Wilma ba. Okay, relax ka lang da. No? Salamat gid sa imo. Let's alphabet to Tita Wilma. Merry Christmas mga ka-aksyon.
Ma'am Elizabeth Malek Gamala. Good afternoon, Mom, and Merry Christmas, Ma'am Wilma, and to all the avid listeners and viewers of ARB, especially to Maleka family. Stay safe. Always. God bless us all. Okay, balikan ko lang ng iban karon. Dugay-dugay. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negro sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Alauna 53 Action na Radio Philippine Standard Time. Since Sabado subong nga adlaw, syempre, Tita Wilma, ano ang aton mapaambit sa aton mga kauturan, especially sa siniya nga holiday season. May ada tayo pila ka ipaambit sa inyo para nga maproteksyonan nyo man ang inyo kaugalingon sa karon iya nga holiday season. Magluwas sa Paskwa or Christmas Day, ang maabot pagid nga New Year's Day. Kay ti sa tutod lang, hindi lang niya madali para sa aton, hindi madali para sa tagsa-tagsa, na ang tuig sa karon, 2020. Kay nga sa aton makitaan, sa aton mga mabatian, sa aton maeksperiensyahan, wala tuo iyang nagaabot, iya wala tagi na ekspektar nga mga pagtilaw, nga among nagatakos sang aton sinikabakod. Kabalutay ang mga Pinoy, mga palaban. Ang mga Pinoy, iya mga maisog. Ang mga Pinoy, iya may mabakod sang balatyagon nga waay iya nagapasaga-saga nga mag-surrender sa gilayon sa mga pagtilaw nga nagabot sa aton kabuhi. Di ba? Ay, huo. Panigurado damo sa aton ang nag-experience sang masiling na ito nga not so merry emotions sa karon niya nga holiday season nga suno sa mga eksperto hindi imposible nga matabo. Di ba? Kay tituod man gid kita pilit naton despite sa realidad sa aton pagpangabuhi nga apektado sa pandemic, ginapabakod ta ang aton sinibalatyagon,
Ginapabakod na ito ng aton balatyagon, kag ari kita sa positibo nga pananawan sa aton kabuhi, para nga among makahatag sa aton inspirasyon, nga maatubang initanan, maaway na tanan, ining mga pagtilaw nga nagaabot sa aton kabuhi. Tama, gidya kabudlay sini, especially ang pandemic, magluwas sa mga bagyo nga na-eksperyensyahan sa pila ka bahin sa aton pungsod, nga apektado, pagbaha, di ba? Amo na bala na ti damo man mga paagi nga malampuwasan naton ina, di ba? Ano mga magagmay la mga paagi nga maka amat-amat man kita tikang or amat-amat man kita nga maka-recover sa kun ano man ang aton na encounter nga kabudlayan o kun mga pagtilaw sa aton kabuhi sa sining nga tuig sa mga pagtilaw, especially ang pandemic, ang COVID-19. Ti paano tabi mabuligan kag maproteksyonan ang aton kaugalingon nga indi tamatamaan sa karon man nga holiday season kay ultimo gani apektado gahambal na wala lagi ko mahimo sa life ko ti dawe. No. Ginatakos pagid kita tanan ni Lord kinanglan magpakabakod lang kita. Tan-awon gid nato ng aton kaugalingon kon bala naga-weekend kita nagahuyang kita kinanglan kita mismo sa aton kaugalingon ang maghimo paagi para nga makapadayon kita. Kinahanglan unahon tagid ang kaugalingon ta. May concern ka man sa kaugalingon mo, kinahanglan gid talupang dun mo ang kaugalingon mo. Kinahanglan gid talupang dun mo kaugalingon mo. Damo taya pwede nga may istorya na tungod sa aton mga problema. Ngita ka outlet somebody nga imo ma-share ang imo mga problema or na kabudlayan nga na-encounter. May mga friends ka nga trusted. Okay, pwede ka na. Pamilya mo. Sino man nga mga palangga mo sa kabuhi nga pwede mo masaligan, nga mabatyagan mo, nga concern sa imo. Diba? Mabalaan mo kung sino pawala sa imo ya may ada nga daw nagahatag na siya atensyon sa imo but silingon makasalig ka sa ila. Pero lain gid siya kung ikaw para sa kaugalingon mo kay ikaw mismo ang nagahimo sina sa imo man kaugalingon. Kinahanglan palanggaon mo man ang imo kaugalingon at ipanon mo man ang imo kaugalingon, hindi mo pagpahanugutan nga magapabilin sa anuman nga bagay nga ina nga nagapabugat sa imo balatyagon. Kay ti kon pabayaan mo ti malugmo kay sa amo sina nga sitwasyon. Muna siling nila ay matigulang ka na lang kung intindihon mo ang tanan nga ina. Kinahanglan na bulubalansihon man naton ang nagakatabo sa aton sa nikabuhi. Hindi lang ta siling pulos pangalipay lang, hindi man siling pulos pangalisod lang. Balansiyon ta kung may enjoyment, syempre may ara man kisa nga mga kasakit. Problema hindi ta na madula sa aton, di ba? Yes. Kag magluwas sina Tita We, ang quality self-care, hindi mo gid pagkalipatan. Kada isa sa aton may tagsa-tagsa ka pamaagi sa pag-atipan sa aton kaugalingon. Kung isa kung problemado ka, wala ka na gana magkaon, hindi ka makatulog, pabayaan mo ng imo kaugalingon. Anong gwa mo ya? Ti sa karon nga panahon sa holidays, ti paano ka na? Palanggaa ang kaugalingon mo kay amo ining panahon sang pagpangalipay bisan wala bisan wala unod bulos sa tawi ay hoo nga ang kalipayan ta dako gid man ang mahimo sina para sa aton kabuhi pero amo nagabali ang hambal naton nakadepende sa gihapon sa aton ang pagdala sang aton sini kaugalingon na tagaan mo man gamay nga kalipay ang imo kaugalingon. Paagi, let's say, kung ano man, may ara ka mga bagay nga gusto mo man, gusto ko plano ko ginatani para sa self ko mo. Inang chinelas nga amo na gusto ko man atani mo galing kay tungod man sa mga sitwasyon na, okay, kung may trabaho ka,
Sa siningation, syempre may mga nabaton ka mo, di ba? May na mga nabaton kita. May 13th month, di ba? May gamay, bisan gamay lang ng bonus. May naghatag sa imo Paskwa. Ay bakla, kung hindi mo man siya mabakal tungod sa kamalahalon niya, bisan pareho lang sina nga barato iyang presyo, makahatag na kalipay sa imo. At least, bisan paano, nan. Kag makasiling ka ba lang, ay, daw nagtawhay man ka o galingon ko, ay daw nagnami man pamatsyagan ko, narigaluhan ko man ang self ko ba na. Or may gusto ka may something ka nga gusto nga kaunon, paborito ko gina siya nga, way naging ko kakaon, kaya mo ni, ay, tagai ang kaugalingon o tsansa nga makaon mo ina. Kaysa karon iyang holiday season, hindi man siguro makasiling kata nga sobra-sobra nga pagpagusto sa aton mga luyag iya himuon, kaunon, baklon. Kay Tito, damo gid man niya ang panahon sang gastuhanay mo, no? Kung lantawon ta, panilagi bala lantawa bala ang mga tao sa palibot. Bisan wala iya nagapanikasugin nga makakita para makapamakal, para may i-share sa ilisig ka pareho. Kung gisa malipatan mo ng kaugalingon mo, which is kinahanglan balik dun mo ang kaugalingon mo. Bisan gamay lang nga mapahlipay mo ang imo kaugalingon. Halungan tagid ang kaugalingon neton. Okay. Ara pagid. Ang bonding time upod ang imo mga palangga sa kabuhi. Tilain-lain nga mga emosyon naman ang ma-experiensya naton iya sa sina nga mga sitwasyon. Kay kung kaisa may ara magtinipon-tipon, feeling nila, feeling mo, feeling naton da okay na. Tapos, ay, hindi, gali. Oh. Kaysa, mayo lang sila ito mga pagtalikod, ay, abi ko, mayuhay na to sila, hindi magali gyapon. Nan. So, sa sinaman nga mga pagtinipon-tipon, magbinuligay. Kung ikaw, may ara ka man gamay nga gut-gut sa isa ka miyembro sa inyo pamilya, subo nga holiday season, ipahigad ina. Para nga, maangkon ninyo ang harmonia kag kalipay sa karon iya nga panahon sang holidays. Kag ara banding moment syempre upod sa aton sini pamilya do ang nobala no, sa pihak sa pandemic pwede ka mo makabanding paano ti kon miyembro sa pamilya mo kung kamuda tatlo ti sila man to be tatlo pwede ka mo katipon pero ang health protocols aton man gyapon himuon hindi gani pwede man kita makabanding paagi sa mga pagi sa virtual nga pagkontakanay na kag mag-enjoy ka mo dira pwede lingaw-lingaw nga may mangita ti paagi nga makalingaw sa aton kaugalingon pwede na ina di ba kag hindi man magpaabot sang sobra-sobra no don't expect too much ara pagid isa ina sa mga rason kung nga mas pagid nga ginabudlayan ikaw sa krisis nga imo gina-eksperyensya, nga aton man gina-eksperyensya, pareho abi sining pandemic nga ini. Kay nga sobra-sobra ang ekspektasyon ta, nga malayo man gani sa realidad na. Wala sa malain nga magpaabot kita sa mga bagay-bagay, pero tandaan naton ang tanan may limitasyon. Siguraduhon naton ang expectations, ang aton expectations malapit sa kamaturan pero hindi gid magpaabot sang sobra-sobra na kinanglan man maghatag ka man boundaries kun may ara man nga mas nga nakakilala sa aton tandaan mo na ha kun may ara kung sino, yes, amo na titawi, kung sino, kung may ara isang mas nga nakakilala sa aton kaugalingon, wala sang iban kundi kita mismo, di ba? Kita gidya mismo masiling, kilala ko kinasa kung ano, wala sang may nakakilala sa aton kundi kita mismo sa aton kaugalingon, di ba? Kag tandaan mo lang makabulig ang pag-angkon sang boundaries para makontrol mo ang expectations. Hibaluon mo gid kung tub-tub diin lang gid dapat na ang imo ikasarang sa paghatag sang mga regalo. Amo nang imo himuon. Hindi nga siling ari na plano mo nang imo ipanghatag
Bawdo nagdugang, ting budget mo sa iba naman nga mga bagay, ay gali nga mabakal sa kasinanglanon mo para sa Pasko kag bagtuig, why na kay naubos mo na pamakal, kundi nagproblema ka, no? Amo na sila naton nga hindi naton pagpuwersahon nga aton kaugalingon sa mga bagay nga hindi kita makasarang. Kay nga hindi madali ang pag-handle sa mga disappointments naton sa kabuhi. Kundi na problema ka, kundi after New Year, imbis nga wala ka problema, problema kay nagpangutang ka, kay para preparasyon mo naman for New Year, kay tigin una mo tong mga regalo nga panghatag mo. O, abe, ari na, walang taon naman naton ang ginatubang naton nga mga, ang alatubangon naton nga most trying year na ang year 2021. Pero mga anak, tandaan nyo gid lang, ha? Normal lang gid sa aton nga makabatyag sang kakapoy. Normal lang sa aton nga kung kaisa hindi nami ang aton pamatyagan. Tungod nga kung kaisa, malipatan mo ng imo kaugalingon, tungod sang imo kasakuon, sang preparasyon, hindi para sa imo kaugalingon, kundi para sa iban. Kabaluta yan ng holiday season, ngayon hindi niya basta-basta ng okasyon, nga kinanglan enjoy lang, kinanglan damo ka preparasyon nga pagkaon, kag happy-happy lang. Ang holidays, or let's say Christmas and New Year, symbolizes of hope. Na paglaom sa masiling naton nga paglaom nga kinahanglanon gid naton sa tagsa ilabi na sa ginapangatubang naton sa siniiya nga panahon na wala pa kita kabalo ano ayhan ang aton pagid palaabuton tungod nga ano gani Tita Wilma ang aton sini dugang nga ginahalungan sa karon sang aton sini gobyerno ano be hindi sa kahapon sumadumduman ko nakahatag ko di ng gamay lang gid nga info nga si Presidente Duterte, di ba? Nga si Presidente Duterte makigsapol sa IATF National, sa IATF Task Force, kag sa mga infectious disease experts na tungod sining bag-o nga strain nga ginakabalakan sa karon. Kay kung tan-awon bala naton lantawan nyo, dasig ni siya mo sunod man sa nakuha naton nga informasyon sa mga balita nga nagagwa, di ba? Madasig ini siya nga klase. Kaya bisan ang mga kauturan naton nga mga Filipino dito sa UK, sa United Kingdom, nagakabalaka sila ya tungod sining variant, bag-o nga variant sang COVID-19. Dito na na-discover mo, ang ginakahangawan, tungod nga, dasig ni siya, makmo 70% nga mas makalalaton ini. Pero abi ninyo, hambal to sa mga Filipinos nga mga kauturan na ito, nagapasalamat man sila, no? Nga naga-cooperate man ang iban, nagasunod man ang upod nila nga mga Filipino dito sa UK sa mga safety precautions nga ginapatuman sang gobyerno. Kag ang mga tao kuno kay primero kabalo naman ta sa UK primero, do wala lang sa ila, no? Tara karon kay bag-o na siya. Kag daw, syempre, kung makalalaton, bala, kag madasig man, ang worry, amo na sila naton subong, hindi tayo magsalig. Kaya ari pa lang kita muna, although nga may travel ban ang presidente, nga tanan nga mga flights or mga tao nga halin dito sa UK anay, di ba? Hindi pwede makasulod diri sa itong pungsod Pilipinas starting December 24 to 31. Hindi kita magsalig. Hindi kita magsalig. Kung kita may mga kinanglanon, himuon nyo na early, kompletuhon temprano pa. Kung may ihulag ka mo, ihulag nyo na. Kag kung magwa ka mo, kag kundiin ang madamo nga tao, kung pwede pala makalikaw ka mo, likaw lang anay. No? Kag distansya gid, no? Kag proteksyonan gid ang aton sinitag sa kakaugalingon. Okay. Tawe, ho. Alas 2:10 na, Action Radio Philippine Standard Time. Oo, sa aton anay dira mga kauturan bala, ang aton anay
importante nga mga commercials. Ang Joy 1050. Martin Aliling, good afternoon po ma'am. Salamat gid sa imo Rona Potestad Alianza, good afternoon. Good afternoon ma'am. Good PM tani ang mga shabu users himo man Christmas tree kag pakabit nila mga shabu kag paraphernalia sang shabu users kag iban pa nga napatay sa tukang hehehe. Ikaw, Alfred Usapa, good afternoon. Salamat sa pagupod kay Tawe karon nga hapon. Nilida Lopez, good afternoon, Tita We. Watching live from Barangay Tabunan, Bago City. Merry Christmas to all the staff of number 1 AM station in Bacolod. Thank you so much, dear. Shout out Tita Wilma kay Tita Kupanyang Wakhay of Ayungon, La Carlota, Paul Charlie. Hilasio Alcontin, Iram Inaj. Mayong hapon, Tita We. Alex Fuentes, yes, Merry Christmas man sa imo. Ada siya nag-upod sa iton sa sininga hapon. Kay Jofil Tisa, pa-shoutout po, happy viewing from Cada City. Kay Sherilyn Oro Javier, good afternoon, Tita We. Merry Christmas. Okay. Kay Karen Morales Villa, good afternoon, Tita We. Watching gid from Isabela. Hello sa mga taga Isabela. Galasio Alcontin, yes. Dine, thank you, gid. Kag salamat gid sa imo kag kay Rian Montesa, good afternoon. Kay Minder Raab, kay Jimmy Snuka, Sonia De La Torre Delgado, kay Diana Perez, Belihong ko Alicar, salamat man sa imo. Kay Edgar Pilayo, kay Zoraida Lucero, Maria Teresa Hofelinia, salamat gid. Anthony Jones sa Villos Iblando, good afternoon man. Okay, relax lang kamo danay, balikan lang kamo ni Tita We, dugay-dugay. Morning.
Sati, suki mo. Naghulat gid ko nga malawagan ang entry ko. 8815. Kung mabunutan, malawagan gid ina. Aha, okay. Hello, good PM. Merry Christmas. Please greet family Pastor Boli and Galabase family. Greetings coming from Ana of Tinungan, Isabela. 9309. Good PM tawe. Merry Christmas lang sa imo. Okay, salamat gid. 1822. Okay. Aha. Okay. Yes. Okay. Kay Nanay Lucy. Nanay Luz de Vivar. Mayong hapon sa imo. Kay Nining de la Cruz. Salamat man. Kay Nanay Ani Ausan. Ang nagapanamyaw. Si Nanay Merlin. Salamat gid. Alas 2:18 Action Radio Philippine Standard Time. Kadtuan na naton Tita Wilma nga itong sinima paambit si ay nami gid man kay biskan din ka magsubong, biskan din ka maglisod damo prutas no. Damo ka makita nga mga oranges may gagbay by sizes pa na. Lain man ang pongkan, lain man gid ang lain man ang orange gid nga isa na gina-slice lang. Tapos may gagmay pa gid nga kyat-kyat. Pero damo pa gid yellow nga mga klase may pears or peras, apple, bo different sizes man ang apple. Kag pagkatapos, ay kanami, gidya basta paho. Na? Ang mangga. Magsiling ka gani mangga para sa ato ng mangga hilaw ya kung magsiling ka gani paho luto, no? Okay. Pero nami, gidya, amo niya ang prutas nga kun hilaw, maslom. Kung maluto, matamis. Amo na masiling bala neto niya nga, hindi lang niya basta-basta ang kanamit sang mangga or paho. Damo pa ni siya benefits nga matag sa itong lawas. Ang mangga, syempre ang paho, nagapa-healthy ni siya sang aton nga liver o kun aton atay. Kag nagapanami pagid siya sang flow sang imo sinidugo, na dalagan sang imo dugo. Mo ni siling bilang nga na, they say life is sweet and sour. Gani ara sa mangga or paho ang simbolo sang aton kabuhi. Sang halos kalabanan sa mga Pinoy. Kaya may ara maaslom kag matamis nga nagkatabo sa aton kabuhi. Kaya may matam. Pero magluwasin na tama gikadamo iya sa iya health benefits nga mahatag sa aton. Suno iya sa aton sa ni mga experts. Regular size sa mango. Makahatag sa atong regular, hindi ganyan sila nga dalag ko. Regular lang ganyan size ang mango. Abi ninyo, may makuha kita dira nga 99 calories. May protein man, 1.35 grams. So, stustuan lang nga kada kuwan. Ang fat niya, gamay lang kay 0.6 to 3 grams lang mo. May carbohydrates man ang mango. May carbohydrates content man siya, 24.7. Tiangga ang sugar niya, 22.5. Kag ang fiber niya is 2.64 grams. Kag nami man ni siya nga source ng vitamin C kag minerals. Kag iniman ang masiling naton magluwas sina damo pagin nga mga nutrients nga kinahanglanon sang aton lawas nga makuha naton sa mangga o kun paho. Sa kinahanglanon iya sang aton lawas adlaw-adlaw. Benepisyo sang mangga or paho sa aton, nami ni siya nga pangontra sa cancer cells. Nami ni siya nga pangontra sa cancer cells. May ikasarang man siya sa pagpanubo sang imo blood pressure kung ikaw ang hypertensive. Dako man ang mabulig sang paho or mangga sa mga may masakit sa heart. Sa mga hindi matunawan, nagapanami kag nagapapino man sang inyo sa skin. Ara pagid. Sa nagaproblema sang nagaguluwa nila nga mga punggod. May kasarang man ang paho para nga maproteksyonan ang inyo sini nga panit na tungod iya sa pagwa sang inyo mga punggod. Ginatunaw man sang paho ang mga cyst o kun bukol-bukol nga nagatubo sa imo lawas. Kag abi mo, nagapa-healthy sa, hindi na-mention ko nini kagina, magapa-healthy sa aton nga liver, no, sa aton etay. Kag nagapanami, yes. Nagapanami pagid, kag nagapa-healthy man sang aton sa ni kidney. Kag ang paho,
nagatinlo sang aton respiratory system. Okay. Kag hindi makatilingala kun nga ang mangga o kunpaho ang isa sa pinakasikat nga prutas sa mga Pinoy tungod magluwas sa manamit ini damo pa ini health benefits. Kag iban gani pariyo subong di ba season subong sang paho ba kun ang karon tagal ko lang natandugon wala kun di na manamit nga paho. Sa karon nga panahon, sobra gid man damo gid man paho gabaha, hindi gid man masyado tawen. Pwede kita makadamo mahimo sa paho, di ba? Ang iban ginajali nila na iban pero may ara gani diyo nga sila nga kuha ka bala pila ka bilog nga paho dason panitan mo, sliceon mo kag pabukalan or hilaw niya no. Pabukalan sa kalamay na ibutang mo siya sa matinlo iyang nga bottle garapon abi kag pagkatapos pabukalan mo siya nangara sa sulod sa botelya tising kuha ba si mabuka hindi kay ang kalayo niya mahinay lang taguon mo na siya para ma-preserve mo pwede mo siya makaon kung hindi na iya season sang paho i-try ko na mabakal ko na paano bakal ka sa ano tayo mabakal ko paho kag tilawan ang himuon na way ka man sa paperdin sa imo di ba tanan yung eksperimento sa mga luluton ginatilawan tana mo na isa gagay mo himo lang ta kaugalingon ta nga recipe di ba yes Tita Wilma pero speaking naman sa mga manamit nga mga paho wala sa makadaog sang kanamit kag katamis ang paho sang Gimaras. Mga taga Gimaras da tuod na Tita We. Tiki tuod gid man. May mga paho nga halin sa Cadiz, halin sa Mindanao, halin sa Don Salvador Benedicto, halin sa kundiin man, mga matamis man. Pero kinanglan mangin fair lang ta to be honest with, di ba? Lain-lain nga katamis kag karimis sang produkto nila nga paho. Pero unique gidiya, nami gidiya ang sa Gimaras, na? Di ba la, bebs man gusto ara da si indigenous sulgon, kagin prove gini na indigenous sulgon, di ba? Yes, nami gin man. Okay na natawi, usto na alas 2:24, Action Radio, Philippine Standard Time, pero kung ikaw nagka-problema kwarta, gusto mo mag-loan, Philippine Standard Time, mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos ng pilaman ka mga importante nga mga commercials.
Ay nga mga anak mo, istoryahan tag paho, lain-lain nga mga paho ang ginapangatag ninyo. Well, anyway, okay gina. Alex Montesa, thank you, kid. Julie Militado Patrimonio, good afternoon to Merry Christmas. Okay. Siling ni Alex Montesa, Carabao Mango, mas dako ang fat, Tita Wil. Yes, ang Carabao Mango. Okay. Inday Jenny Sugon, Merry Christmas, Tita Wilma. Tamyaw liog kay Tatay Tony Hisugon, kay Nanay Biging, kay Nong Romel, Pagsubiron, kay Nora, kay Jen Jen, kag ng BB. Thanks, kid. Yes, dira sa Babs Mangustan sa may Valladolid. Thank you and good afternoon, kid. Oo. Hi, Tita Wil. Good afternoon. Monitor lang kami through our transistor radio sa Inayawan, Kawayan, upod si Mama kag Ferlin Duran. Thanks, Tita. Gali. Okay. Dugay-dugay. Karen Morales Villa. Okay. Thank you, kid. And good afternoon sa imo. Jofel Tisa. Pa-shoutout po. Happy viewing from Cada City. Sherilyn Otto Javier. Merry Christmas to Okay. Salamat, kid. Paul Charlie, shout out Tita Wilma kay Tita Kupanyang Wakay of Ayungon, La Carlota. Salamat gid sa imo. Niyang sa may mga mabasahan ka bala nga makapayuhom bala kang makapaharakak sa imo. Ako makayum kung ka makaharakak kay lipay na ko na iya, di ba? Okay, may ara pa sila kuno nabilin. May ara pa sila kuno nabilin sa ila sininga preparasyon. Okay lang. Maria Teresa Hofelenia, salamat gid sa imo. Ay, Runel Panagiton, good afternoon kay Stephanie Agape Haviliana. Good afternoon, man. Thank you. Merry Christmas also. Dali Navarro, kag kay Rian Montesa, hi. Ria kay Minda Raab, happy Christmas man sa imo. Sonia De La Torre Delgado, kag kay Erwin Gonzalez, yes. Diana Perez, mayong hapon man sa imo. Kag Billy Hong Koalikar, salamat, mayong hapon man sa imo. Kay Zoraida Luzero, kag kay Maria Teresa Hofalinia. Okay, gid. Thanks gid sa inyo. Kag Merry Christmas, Miguel Nambong, kag kay Chrisman Gray Balguna, na Esman Torrenia. Yes. Kay Arlene Jucadis, kag kay Feli Barnezo, Merry Christmas man, Fe Florencio, kag kay Tuto Darny Caranzo, good afternoon. Nelda Siguanse, kay Paulo Gadete, Chichi Alpon, kay Inday Cory Vidaha, Agnes Cartagena, Philip Kenelon Zagay, Tuto Ken, good afternoon, Merry Christmas man sa imo kag sa bugos mo man nga pamilya. Dud Lion, kag kay Andrew Juanites, sabaw. Merry Christmas sa imo, Tuto Andrew, bo. Anton, paguntalan kag kay Chimi Caniedo. Okay, pag may time, balikan pa kamo da karon ni Tita We. Relax lang kamo.
Okay, we wish you a Merry Christmas man sa imo, na? Tuto Philip Ken Alonzagay, thank you so much. Siya nag-upod na sa aton online, na? Okay, kay Miguel Nambong, guom-guom nga hapon, Tita Wilma, monitor lang kami sa Barangay Kabog, ha? Pag-guom-guom, gidman ka bisan diri sa amon, ha? Sa Bacolod. Okay. Ara man gihapon nag-upod sa iton si Nanay Isabel, Merry Christmas sa imo kag sa tanan mo nga mga kaupod. Yes, Eddie Laos, thank you, good, and good afternoon sa imo. Merry Christmas man sa gihapon. Okay. Sa sininga bahin, kadto na si Tita Wilma sa pagbasa sa aton tagsa ga zodiac sign para man sa aton tagsa ka horoscope. Para sa aton horoscope karon nga adlaw Sabado, Disyembre 26 tuig 2020, unahon nito ni zodiac sign nga Capricorn. Ang mga Capricorn na tao Disyembre 22 tubto Binero 19, Capricorn, i-appreciate mo ang kaugalingon mo ikasarang. Ha? I-appreciate mo ang kaugalingon mo nga ikasarang. Nga, uswag mo ang imo sa ni career o ma-develop mo pagin more ang imo career. Kung may negosyo ka, syempre mapauswag mong imo negosyo. Padayon na lang imo sa ni kapisan kag pagpaninghwa para maangkon mo sang lubos ang katawhay kag kabuganaan sang imo sa ni kabuhi. Isa ka maayong oportunidad ang amat-amat nga nagapalapit sa imo. Preparar. Mga masuwati mo naman nga mga numero 21, chess, 40, 43, kag 31. Fuchsia pink is your lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius na tao, Enero 20, tubto Pebrero 18, ay Aquarius, magpasalamat ka sa blessing or sa grasya nga nabaton mo karon nga adlaw. Ang imo pagpaubos permi, kag ang imo pagkamapainumoron, amo inang imo batubalani nga nagahatag sa imo sang maayo nga suwerte. 5, 23, 41, 15, 38, kag 35, mga maswati mo nga numero. Your lucky color is mustard yellow. Pisces, Pebrero 19, tubto Marso 20. Abi mo bala Pisces or kamo nga mga Pisces, mangin happy kamo sa inyo mga nakilala. Mga nakilala ninyo bisan sa Zoom conference lang suno sa inyo horoscope. Kag abi ninyo mangin cash man ang mga project nga inyo gina-propose. Buot silingon magaban ni nalagon ina siya. Mga maswerte naman ninyo nga numero 3, 32, 22, 41, 35, kag 15. Kidlat red is your lucky color. Aries, ang mga Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Aries, kabalo ko, kay Sabado subong mo, no? Sa mga Aries nga nagapaninlo sang ila balay karon nga adlaw, ang madugay mo na nga gidang pangita nga document, makitaan mo. Abi pangarigluhan na ng imo mga kagamitan na para nga hindi ka mabudlayan sa pagpangita sina sa mga maabot na adlaw. Mga maswerte mo naman nga mga numero 8, 22, 31, 50, 14, kag 41. Ice blue is your lucky color. Sa mga Taurus naman. Ang mga Taurus na tao Abril 20, tubto Mayo 20, abaw. Magplano ka na tungkol sa trabaho mo para sa year 2021, Taurus, sunod sa imo man horoscope. Ano man ang imo mga budget plans sa arigluha man ina para sa pagsulod sang tuig, preparado ikaw. May isa nga pamutyag diri imo horoscope, hindi pagpabay ang imo lawas at tipa na ina. Mga maswerte mo naman nga mga numero 7, 21, 43, 14, 36, kag 8. Cinnamon brown is your lucky color. Gemini, ang mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Gemini, mag-evaluate ikaw sa performance. Ini ng tion, ini ng panahon for corporate planning. At ini dako-dako niya sa Gemini, no? Pero abi mo, mag-focus ka man sa health welfare mo. Na imo kaugalingon talupang daw na man, hindi ang imo, hindi tanan para sa imo career. Balik daman ang kaugalingon mo. Mga maswati mo nga numero Gemini, 25,
23, 40, 55, 13, kag 8. Ice cream pink is your lucky color. Nabatian ang una nga bahin sa mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope sa karon nga adlaw. Alas 2:39 na, pero ang ato na DTX 500 capsule ha, ina ka mga pahanumdom. Life. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanan. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sansan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw. Dugayo po man ang Zenton Plus. Ancestor Radio sa Inayawan, Kawayan, upod si Mama kag Farlene Duran. Thanks, gid Tita Wilma. Okay, Anthony Jones, thank you, gid, no? Sa imo dira, Mama. Salamat, gid. Paamo ka na pala tawiaw. Okay na. Tapuson, tani ana yung mga nabilin ng mga zodiac sign para man sa ito na tagsa ka horoscope. Ari na kita sa zodiac sign nga Cancer. Ang mga Cancer na tao, Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Hindi mo pagkalipatan nga magpasalamat sa mga tao nga nagasuporta sa imo Cancer, no? Ang simple pero worth it nga regalo ang manami iya nga present, di ba? Di ba? Tuwin na iya. Simple lang. Maswerte mo nga mga numero 6, 42, 36, 35, 24, 12, kag 15. Pine green is your lucky color. Leo, Hulyo 23, tubto ba gusto 22. Ang mga balayran mo kag iban pagid nimo nga mga kautangan. Tinguhaan mo ina nga mabayaran, Leo, para hindi ikaw mahuyan. Kag magpasalamat man ikaw sa imo mga achievements sa imo sini career. Mga maswerte mo nga mga numero 7, 14, 21, 18, 35, kag 25. About. Pearl white is your lucky color. Sa mga Virgo naman, yung mga Virgo ni tawag gusto 23, tubtob Setyembre 23. At ipa naman ang kaugalingon mo, Virgo. Hindi pagpabaya ka, hindi ka magpagusto sa mga ginakaon mo man. Magpasalamat ka nga tubtob subong, happy ang tag sa kabahin sa imo kabuhi. Mga maswerte mo naman nga mga numero 14, 5, 8, 42, kag 29. Mga maswerte mo nga mga maswerte mo nga numero. Imo lucky color is tangerine. Okay, Libra. Libra pamati na ang mga Libra na tao Setyembre 24 to Oktubre 23. Tandaan mo lang permi nga ang kapalaran nga maayo magaabot gid para sa imo. Gani kon mahimo bag-uhod mo ang dalagan sang kabuhi mo. Ina ang na sambit diri
sa imo horoscope, ha? Ang kapalaran, maayo nga kapalaran, may palatandaan nga mag-abot sa imo gani baguha ang dalagan sang kabuhi mo. Ikaw lang ang nakahibalo sina. Mga maswati mo nga numero 9. 45, 26, 25, 13, kag 40. Crimson red is your lucky color. Nabatian ng itong tag sa zodiac sign para naman sa itong tag sa horoscope para karon nga adlaw Sabado, Disyembre 26, tuig 2020. Mayong hapon dira kay Nanay Lina Binet, kay Tatay Mando, mayong hapon lang. Kay Nanang Adelaida Helborion, salamat mayong hapon lang dira. Kay dira man sa shop ni Junior Abner, sa ilan na di Alex, salamat gid ka mayong hapon. Kay Tatay Sinyong Malate, salamat din. Ay Merry Christmas. Kay Inday Norma, kag kay Inday Grace. Kag dira man, Merry Christmas sa Talisay. Kamusta lang kamo dira? Kay Inday Salisaw sa Merry Christmas. Aupod man kay Bebe Rushton. Bebs, good afternoon. Merry Christmas. So, man kay tutukian kay Nunoy. Pero, daligid lang ha. May balik pa si Tita Wilma pagkatapos sini. Good afternoon, Merry Christmas man sa imo. Okay, sa sinianay nga bahin, tion sa nga itong sinipagpangamuyo sang orasyo emperata patuk sa COVID-19, updi anay ninyo si Tita Wilma sang makadali. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot,
kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balitian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nalawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Kag, yes, sa aton mga palanggang mga tagpalamati, madang muging salamat sa inyo pan pagupod kay Tita Wilma sa pagpangamuyo sa orasyo Imperata batok sa COVID-19. Alas 2:55, Action Radio Philippine Standard Time. Padayon anay si Tita Wilma man sa paglingaw sa inyo sa sininga bahin. Wala na siya. Dali lang gid. Naghang siya. Okay, Ate Tawa. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Okay, tapos na. Naara siya, nasabat ko na ang imo ginapamangkot. Ay hambal gali ni Achilles isto sani, good ang signal diri sa binalbagan tits. Merry Christmas. Ay, salamat. Basko ginman sa binalbagan ang signal nato. No? Salamat gid Achilles, kay Miguel Nambong, salamat man kay Edilaos. Yes, salamat gid sa inyo. Kag ari kay may nasiplatan ko di bala, na? May nasiplatan di si Tito We iyang balita kay di man nagapaandam sa karon man ang grupo sa mga eksperto, no? Sa mga health experts naton sa posible nga paglabot bala sa 4,000 kada adlaw ang magapositibo sa coronavirus. Kailan yung ginatanaw mo, no? Sa karon iya nga holiday season. Nan. Tungod dira, ginasuwestiyon man sang Octa Research Team sa atong sini gobyerno nga kung maglabot gani sa 4,000 ang COVID case every day, kinahanglan ibalik sa mas istrikto nga quarantine protocols ang mga lugar nga makitaan sang matag-as nga kaso sang makamamatay nga virus. Kay ti kabaluman kita nga daan, inauna ginhambal sang Philippine College of Physicians Vice President kasi Dr. Maricar Limpin nga suno sa iya aminado man ang mga grupo sa mga doktor. Kag ang Department of Health kag Octa Research Team sa nga posible sa pagdatapos ang holiday season may posibilidad gid nga magalabot iya sa 4,000 kada adlaw ang mangin kaso sang coronavirus. Amo na nga kita gani, no? Wala man kita untat sa pagpahinumdum sa inyo nga bisan ara kita sa tagsa naton kapuluyan basta magwa lang kita kinahanglan gid naton ang paghalong kag padayunon gid naton ina, na kaya ginexplikan niya rin kasi nakitaan ko no nila, na sorry magsinimon ko no nga nakitaan suno sa report nila nga sa mga nakaligad nga sinimana nakita gid ang pagdagsa sa mga tawo, na nagaguluwa ang mga tao kadto sa mga parks, kadto sa mga resorts,
bisan sa mga malls, sa mga dalanon, makitaan, kag sa mga simbahan. Te, makita nga wala ginasunod ang mga health protocols sa mga lugar nga ginadagsa sa mga tawo. Ilabi na wala naga-observe sang physical distancing. Sa naka-mention ng isa man ka health experts nga bisan ibalik na lang tani sa Modified Enhanced Community Quarantine or MECQ ang quarantine protocol para masiguro nga hindi maglapta ang virus. Huogid, no? Hindi man lang kita, no? Hindi man lang pila ka lugar kay ini bilog gidya nga Pilipinas. Bilog man nga kalibutan galing kay ting aton focus iya ari kita iya sa Pilipinas, especially man diri sa aton sa Dekban wasang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. May mga nagapati, may ara man wala sa mga nagapati, di ba? Pero kita ya sigihon talang ang pagtuman sa mga health protocols kay natanan para gid sa aton kaayuhan. Hindi bala Christine Menyez Villalobos? Yes, Merry Christmas to sa imo. Salamat gid. Action Radio Philippine Standard Time in Punto Las 3, dali gid lang ang aton anay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, tiyo na sang pagpaalam ni Tita Wilma sa atong sining mga palangga mga tagpalamati madamo ging salamat sa inyo pagupod sa atong sa sining nga hapon. Sabado, Disyembre 26 tuig 2020. Magapaalam kita sa iton pagpangalagad panuan tismay ng iton Bible verse for the day nga igabilin halin sa Psalm chapter 108 verse 3. I will praise you, Lord, among the nations. I will sing of you among the peoples. I can't say goodbye. Sa Lunes na naman. So, happy weekend sa inyo. Happy Family Day and happy Sunday para buwas. Kita na'y updanay, kita naman sa Lunes, may damugin nga salamat. Standby na sa may tahong mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio!